Ang kabuhi ni Santa Isabel de Ungria, patrona sang Arkidiocese sang Haro. Sang May 27, 1865, ginpasad paagi sa Papal Bull Qui ab Inicio ni Pope Pius IX ang Diocese sang Haro, ikalima nga diocese nga natukod sa bug-os nga Pilipinas sa idalom sang patronato ni Santa Isabel de Ungria. Sang April 25, 1868, si Monsignor Mariano Cuartero nag-abot kag nagpungko bilang nahauna nga obispo sang Haro. Ginpili si Santa Isabel de Ungria nga patrona sang Arkidiocese sa kadungganan ni Queen Isabel II, anak ni King Ferdinand VII, nga sadto among nagapungko bilang reyna sang Espanya sugod 1833 to 1868. Si Santa Isabel isa ka prinsesa, anak ni Andrew II, hari sang Ungria, kag Gertrude sang Miranya. Natawo siya sa Kastilyo sang Sarus Patak, Ungria sang July 7, 1207. May tiya siya nga isaman ka santa, si Saint Hedwig, utod ni Gertrude sang Andex, asawa ni Duke Heinrich sang Silesia. Sang apat pa lamang siya katuig, gintalana na si Isabel nga mangin asawa ni Luis, anak sang Landgrave sang Thuringia, kag ginpadala siya didto para maidukhan. Halin sa iya pagkabata, may huyog na siya sa pagkarelihiyosa, pagpangamuyo, pagtuon sang Biblia kag katesismo. Mahinatagon siya kag maluluyon sa mga imol. Sa sini nga mga takna, may pagginamo sa tunga sang mga hari sang Germany kag Hungary. Sa tunga sining mga konflikto, ang iloy ni Isabel na si Reina Gertrudes ginpatay kag iya gid mismo nasaksihan sang iya kaugalingon nga mga mata. Si Isabel sa sining masinulub-on nga takna nagaedad pa lamang sing 6 katuig. Ining hitabo amo ang nangindako nga punto sang iya kabuhi kag nagpabag-o sang iya konsepto kag perspektibo tuhoy sa kabuhi kag sa kamatayon. Ang iya kabuhi sugod sining takna sang mapait nga kamatayon sang iya iloy nagdala sang puno nga kasakit kag kasubo. Apang ang pagidait sa iya tagipusoon, iya langgit na angkon sa bulig sang pagpangamuyo. Sang pag-abot ni Isabel sa edad nga 14, formal nga ginkasal siya sa bag-o lang na koronahan nga hari sang Thuringia, Louis IV. Bisan ining pag-asawahay ginpatigayon lamang, apang natun-an nila ang paghigugmaanay sing himpit sa isa kag isa, kag ang iya kabuhi amat-amat liwat nga nangin malipayon. Ang ila pag-asawahay nagbunga sang 3 ka kabataan, 1 ka lalaki kag 2 ka babayi. Sa siniman nga mga tinion, nag-abot sa ila lugar ang mga monghe nga Franciscano, kag paagi sa ila natun-an Isabel ang mga gintudlo ni San Francisco de Assis, kag gintinguhaan nga ikabuhi ang ginhimo man ni San Francisco de Assis. Si Isabel sa handom nga mangin isa upod sang mga labing kubos, nag-amat-amat kabuhi sang pagkasimple. Iya ginuba ang iya malahalon nga mga harianon kag reynahanon nga panapton, kag nagsuksok sang mas simple nga mga panapton. Adlaw-adlaw siya nga nagadala sang mga tinapay
sa mga madamo nga mga imol sang ila kaharian. Ang iya bana isa man ka relihiyoso nga tawo, kag iya ginsuportahan ang iya asawa sa iya mga buhat sang kaluoy. Apang ang mga himata niya bangod sang kahisa kag pagpamantay sa iya ginahimo, nagpanugid sa iya bana sang iya mga buhat kag insudyot nga ginagamit niya ang mga manggad sang kaharian kag amat-amat nga ginapanghatag sa mga tawo. Ang dako nga ehemplo sini amo ang isa ka hitabo sang dako nga milagro nga natabo sa kabuhi ni Isabel, ang milagro sang mga rosas. Isa ka adlaw sa naandan nga pamatasan nga patago, si Isabel nagadala sa isa ka pinutos nga tinapay para sa mga imol nga iya ginatago sa yabayo. Apang sa dalanon, na sumalang niya ang yabana, kag ginpamangkot siya kung ano ang unod sang pinutos. Iya ginbuksan ang yabayo, kag nagkalahulog ang mga matahom nga pula kag puti nga mga rosas. Ining hitabo nagpaathag kay Luis, ngang ginahimo ni Isabel ginabendisyonan sang Dios. Gani, ginsuportahan ni Luis ang tanan nga mga hilikoton ni Isabel. Apang ang iloy ni Luis na si Sofia, mga utod kag iban nga katapo sang kaharian, nagapakamalaot sang mga ginahimo nga buhat sang kaluoy ni Isabel. Siya ginpakalain kag ginhimbungan sang kalautan sang kaharian sang yabana. Apang siya ginahigugma sang mga ordinaryo nga tawo kag mga labing kubos. Isa ka takna, may nag-abot nga isa ka dako nga epidemya sa kaharian. May tuman nga kagutom, balatian, kag madamo ang mga nagkalamatay. Natabuan nga wala si Luis, kag nabilin lamang amo si Isabel. Gani nagpaobra si Isabel sa isa kagamay nga ospital sa idalom sang Kastilyo. Ginayop ni Isabel ang mga labing kubos nga mga masakiton, kag siya mismo ang nagsagod sa ila, naghugas sang ila mga pilas, kag nagatipan sa ila, bisan pa ini nagakinahanglan sang dako nga kantidad kag manggad sang kaharian. Iya ginpanghatag ang mga panapton nga harianon, kag ginpasuksok sa mga imol, bisan pa ang mga panapton sang iya mga himata nga nagpaugtas gid sa ila. Ang isa pa gid nga dako nga milagro nga nahanabo sa kabuhi ni Isabel among sa sini nga takna sa epidemya, nga siya nagaatipan sa isa ka aruon nga iya ngalan sini si Elias sang Ahisenak. Bangod kay madamo nga mga masakiton ang ara sa ospital nga iya ginapatigayon, kag wala na sing hiligdaan nga bakante para sa sining aroon. Gindala ni Isabel si Elias sa ila kwarto nga mag-asawa, kag ginpahigda sa kama nga ginahigdaan nila sang yabana nga hari na si Luis. Si Sofia, ang ugangan ni Isabel, hindi matupungan ang kainit. Nagsugid sining hitabo sa iya anak nga hari, sa iya sini pagpauli, nga si Isabel may ginapatulog nga lalaki sa ilayligdaan nga mag-asawa. Gani dali-dali nga nagdalagan si Luis, kag insulod ang ila kwarto. Iya nakit-an nga may tawo nga nagahigda sa ilayligdaan nga natabunan sang habol. Iya iniginkuha, kag sa indi mahangpan nga hitabo, indi si Elias nga aroon ang iya nakit-an, kundi mismo si Jesus nga puno sang pilas nga nagahigda sa ila kama. Sa ika-11 sang Setyembre 1227, tapos ang 6 ka tuig nga pag-asawahay, si Luis IV napatay. Samtang nagapadulong sa Jerusalem, agud kuntani magpasakop sa ika-6 nga krusada nga ginapanguluhan ni Frederick VII
sa Alemanya. Sa sining masubo nga hitabo, si Isabel nagsaad nga indi nagid magpamana sa liwat. Si Isabel nangin isa kabalo sang 20 anyos pa lamang ang iya edad. Sa pagdugay sang panahon sang iya pag-alagad sa mga labing kubos, si Isabel nagsulod sa Third Order of Saint Francis sa pagkabuhi sang mga bertud sang kabuhi ni San Francisco de Assis. Siya nagkabuhi sang yaulihi nga mga tinuig sa isa ka kubos nga balay human sa mga gubaon nga kahoy. Iya ginduaw ang iya nagamasakit nga confessor nga si Fray Condrado sang Marburg, kaginsingganan ini nga siya magaayo sa iya balatian. Kag siya ang magatalos kag mapatay. Pagligad sang 4 ka adlaw, nag-ayo ang iya confessor kag si Isabel nagmasakit kag napatay sa iya kubos nga puluyan sa November 17, 1231 sa edad nga 24 anyos. Ginpatindog sa kadungganan ang isa ka matahom nga simbahan sa Marburg, Alemanya. Ang iya fiesta ginahiwat sa tagsa ka adlaw sang November 17. Ang iya mga simbolo, mga rosas, korona, kag mga tinapay sa alat. Siya ang ginakabig nga patron sang mga ospital, nurses, bakers, mga kalaslon, mga ginaanda sa kalaslon, mga tagumatayon nga kabataan, ang mga pinanubol, ang mga nawad-an sang puluyan, ang mga nagaobra sang laso, ang mga balo, kag ang mga nagaantos nga mga kubos. Si Santa Isabel de Hungria nawong kaglarawan sang kaluoy, kag sa aton paghakos sang misyon nga manginbuhi nga simbahan, nagakabagay gid nga bilang isa ka lokal nga simbahan diri sa Arkidiocese sang Haro, kita tililingob nga magtangla sa iya kahimayaan kag magyaob nga nagasunod sang iya ehemplo kag kabuhi nga puno sang pagkabertud. Si Santa Isabel isa ka rina nga naghubad sang iya korona sa ngalan sang pag-alagad sa mga kubos. Kita nga nagadangop sang iya pagtabang, dapat man mangin mapainupuson kag mabinuligon.
Ining kabuhi ni Santa Isabel, pagpanghangkat sa aton tanan, ilabi na gid sa aton diri sa Pilipinas, nga nagasaulog sa nagahilapit nga ika-500 nga anibersaryo sang pagkari sang Kristyanismo. Pagpanghangkat ini sa tanan nga mga kaparian nga mangin modelo sang pagpaubos kag pag-alagad nga hugot kag wala nagahandom sang balos. Pagpanghangkat ini sa tanan nga pamilya nga unahon ang Dios kag ang kabalaka sa labing kubos. Kag pagpanghangkat ini sa tanan nga matuod gid sa sining panahon sang pandemya ang magbinuligay kag magunungay. Wala sang imol nga indi makahatag, kag wala sang manggaran nga wala nagakinahanglan. Santa Isabel de Ungro, iampo mo kami. We stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. we bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Where the sun rises above the hills, share the word and serve those who are in need. Let the morning star above